Salakyan sang Coast Guard Negros Occidental nga nagasugat-dul-ong sa mga frontliners sa Provincial Hospital Nakabunggo sa Poste matapos naglupok ang guma. Ining balita nga atong gintutukan, exclusive. Buka ang windshield kag gupeng unahan nga bahin kagatop sa salakyan sa Philippine Coast Guard Negros Occidental matapos sa kabunggo sa Poste sa Cadiz City. Ang salakyan ang masugat kuntani sa mga frontliner nga katapos ang PCG sa norte nga bahin sang probinsya sang natabo aksidente. Nalokkan niya ang guma sa likod. So wala na na-control sa driver. Nakaigo siya sa isa ka do poste. Tapos luckily, naka-seatbelt man sila tanan. Wala man sila maano. Ang salakyan ang nagasugat sa frontliners nga residente sa Bacolod, Agun, Macaobra sa Provincial Hospital sa Silay City. Naga-pick up man ini isang iban pang frontliners sa syudad sa Victorias kay ginagamit man nga service vehicle sang repatriated OFW kag stranded negrenses. Maswerte naman nga wala sang sakay nga frontliners sang natabo ang aksidente. So luckily at that time, sang Sunday, wala man sugat. Ang mga personnel lang nato ng Coast Guard ang nakasakay. Wala man napilasan ang driver apang ipaidalom sa gihapon sa check-up, agad makasiguro. Obod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.